Bahin 39 Ang tiun Sang Kagamo Sa sadto nga tion, magatindog si Miguel, ang dako nga prinsipe nga nagatindog tungod sa mga anak sang imo katawuhan. Kag may tion sang kagamo, subong sang wala pa mahanabo, kutob sang may pungsod, tubtob sa among nga tion. Kag sa sadto nga tion, luwason ang imo katawuhan, ang tagsa-tagsa nga makita nga nasulat sa tulunan. Daniel 12, versikulo 1 kung magtakop na ang mensahe sa ikatatlong nga manugtunda, ang kalooy hindi na magpakilooy para sa makasasala ng mga pumuluyo sa duta. Ang katawuhan sang Diyos, nakatapos na sang ilabuluhaton, nakabato na sila sang ulihi nga ulan. Ang pagpaompaw gikan sa presensya sang ginoo, kaghanda na sila para sa teon sang pagtilaw nga nagatubang sa ila. Ang mga manugtunda, nagapakad to pakarising madali sa langit. Ang isa ka manugtunda, nga nagbalik gikan sa duta, nagpahibalo nga natapos na ang iya buluhaton. Ang katapusan nga pagtilaw nahatag na sa bugus nga kalibutan, kag ang tanan nga napamatudan nga matutom sa langit nun nga mga tulumanon, nakabato na sang patin sang buhi nga Dios. Niyan si Jesus, magauntad sa iya pag sa santuaryo sa ibabaw, pagabayaw niya ang iya mga kamot, kag sa mabaskog nga tingog magasiling, nahimo na, kag ang tanan nga mga manugtunda, magakuha sa ila purong-purong sa nagapahayag siya sa sulimning nga pagpahibalo. Ang malaoton magahimo sing malaot gihapon, kag ang mahiggo magmahiggo gihapon, kag ang matarong maghimo sing matarong gihapon, kag ang balaan magbalaan gihapon. Bugna 22, versikulo 11. Ang tag sa kakaso na tapatan na sa kabuhi ukon sa kamatayon. Si Kristo naghimo na sa katumbasan sang iya katawuhan kag nagpanas na sa sa mga sala naisip na ang kadamuon sang iya mga sinakpan ang ginarian kag nasakop ng kadutaan kag ang pagkahalang sang ginarian sa idalom sang bugus ng langit pagaihatag na sa mga manubli sang kaluwasan kag si Jesus magagahom bilang hari sa mga hari kag ginoo sa mga ginoo. Kun magbiya na siya sang santuario, ang kadulo magatabon sa mga pumuluyo sang duta. Sa sinang kalahadlukan nga tion, ang mga matarong mga kabuhi sa tubangan sang balaan ni Dios nga wala sing mananabang. Ang gahom sa pagpugong nga yara sa mga malaot ginkuha kag sa katapusan si Satanas amo ang magagahom sing bugo sa mga indi mahinulsulon. Ang pagkamabinatason sang Dios natapos. Ang kalibutan nagsikway sang iya kaluoy kag nagyubit sang iya gugma kag naglapak sang iya sugo. Ang mga malaot naglakbang na sa dulunan sang ila kaluwasan ang Espiritu sang Dios nga walay untat nga ginapamatukan sa katapusan ginbawi. Wala ang malandungi sang langit nun nga bugay, wala na sila sang panagang sa isa nga malauton. Si satanas niyan magatagbong sa mga pumuluyo sang duta sa isa kadako nga katapusan nga kagamo. Sang maguntat ang mga manugtunda sang Dios sa pagpugong sang mabaskog nga hangin sang tawuhanon nga balatyagon, ang tanan nga mga elemento sang inaway sa katapusan pagapanghubaran. Ang bugus ni kalibutan malamita sa kalaglagan nga labi pa ka makangilidlis sang sa nag-abot sa Jerusalem sang una. Ang isa lang ka manugtunda naglaglag sang tanan nga mga panganay sang mga Ehiptohanon kag nagpuno sang duta sang paglalaw. Sang nagsala si David batok sa Dios, sang iya ginisip ang katawuhan, isa ka manugtunda ang nagtugas sang kalaglagan nga sa diin siya ginsulutan ang amuman nga malaglagon nga gahom nga gingamit sang mga balaan nga mga manugtunda sa nagmando ang Dios pagagamiton man sa mga malaot nga mga manugtunda kun siya ang magpahanugot may mga kusog nga naaman subong kag nagahulat lang sang langit nun nga pagpahanugot sa pagpalaptas sa kalaglagan sa tanan nga duog yadtong mga nagtahod sa kasuguan sang Dios ginakusahan nga tagdala sang paghukom sa kalibutan kag sila ang pagkakabigon nga amo ang kabangdanan sang labing makahalangawa nga kinagubot sang kinaugali kag sang mga inaway kag sang mga pagpatulo sang dugo sa tunga sa mga katawuhan nga nagapuno sang duta sing pagkailo ang gahom nga nagaupod sa katapusan nga paandam nagpaakig sang mga malauton nagdabdab ang ila kaakig batok sa tanan nga nagbaton sang mensahe kag si Satanas magasugnod pagid sing labi kadako nga kabaskog sang espiritu sang pagdumot kag paghingabot. Sang ang presensya sang Dios sa katapusan ginbatak na gikan sa nasyon nga Hudyo, ang mga kapari-an kag ang mga katauhan wala na hibalo. Bisan idalom sila sa pagahom ni Satanas kag ginagahuman sang labing kahaladlukan kag malauton nga balatyagon, gingamit nila gihapon ang ilang mga kaugalingon ng mga pinili sang Dios. Ang pag-alagdan sa templo nagpadayon ang mga halad gindulot sa iya mahigko nga mga halaran. Kag sa adlaw-adlaw, ginapangayo ang langit nun nga mga pagpakamaayo para sa mga tao nga makasasala sa dugo sang hinigug mga anak sang Dios. Kag nagtilinguha sa pagpatamay sang iya mga ministro kag mga pinadala. Busa sang namit lang ang di maliwat nga pamatuod sang sangtuaryo kag ang palaabuton sang kalibutan na tapatanasing maligon nga ang mga pumuluyo sang duta hindi makahibalo sini ang mga dagway sang panimbahon pagapadayunon sang mga tawo nga sa ila nabawi na ang espiritu sang Dios kag ang panulaynon niya kakugi nga ipabatyag sa ila sang prinsipe sang kadudulman para sa ila paghimo sang iya malauton nga mga plano nga mga kaanggid sang buhat nga Dios non sang ang sabado mangin pinasahi nga butang sang pagbinaisay sa bugus nga mga kristiyanos ang relihiyoso kag sekular nga mga kagamhanan maghiusa sa pagpatuman sa pagbantay sa Domingo ang mapinadayunon nga pagbalibad sang isa ka dutay nga grupo sa pagpasugot sa bantugan nga sugo maghimo sa ilang nga magaagom sang pangkalibutanon nga pagpanghiwala pagay pamilit nga ang pila ka bilog nga nagtindog sa pagpamalabag sa isa ka institusyon sang simbahan kag sa kasuguan sa estado hindi dapat pagalapason kag nga labing maayo pa para sa ila nga magantos sang sabugus nga nasyon nga ihaboy sa kalibog kag sa kawalay kasuguan. Ang amo gihapon nga pagbais 1800 ka mga tuig ang nagligad nga gindala bato kay Kristo sang mga pangulo sa mga katawuhan. Para sa kaayuhan naton, siling sang madaya nga si Kaypas dapat mapatay ang isa katawo tungod sa katawuhan kag nga indi mawala ang bugus nga pungsod. Juan 11, versikulo 50 ini nga pangatarungan magagwa nga daw panghingapos kag ang isa kasugo sa katapusan pagay patuman batok sa tong nagasimba sa sabado ang ikaapat kasugo nga nagapanumbungon batok sa ila nga bagay gid nga patupan sang pinakalala nga silot kag matagaan ang mga tawo sing kahilwayan tapos ang pila mga panahon sa pagbutang sa ila sa kamatayon ang romanismo sa daan nga kalibutan kag ang malinapason nga protestantismo sa bugos ng kalibutan magausoy sa makaanggid nga padulong sa mga nagapasidungog sa mga tulumanon nga langitnon. Ang mga katawuhan sang Dios niyan, igabanlod sa talanawon, sa pagpasakit kagkasisitan, nga ginsaysay sang manalagna subong nga kalisdana ni Jacob. Amo ini ang ginasiling sang ginoo, nabatian namon ang tingog sang pagkurog, sang kahadlok kag indi sang paghidait. Ang tanan nga mga guya, nagapalang abaw, kayad tunga nga adlaw, dako sa bagay nga wala gid sing kaangay sa iya. Tiun gid inis kagamon ni Jacob, apang siya maluwas sa sini. Jeremias 30, 5, 7. Ang kagabiho ni Jacob sang kasakit, sang nagapakigdumog siya, sa pangamuyo para sa kaluwasan gikan sa kamot ni Isaw, Genesis 32, versikulo 24, 30, Nagarepresentar sang eksperyensya sang mga katawuhan sang Dios sa tiun sang kagamo bangod sang paglimbong nga ginhimo sa pag-angkon sang pagpakamaayo sang iya amay nga para sa kay isaw, si Jacob nagpalagyo para sa iya kabuhi na hadlok sa ikamatay nga mga pagpamahog sang iya utod. Matapos nga nagpabilin sa madamo nga katuigan, subong isa ka tinapok, nagwa siya sa sugo sang Dios sa pagbalik upod sang iya mga asawa kag mga kabataan, sang iya mga panong kag mga kasapatan, sa iya pungsod nga natawuhan sa pag-abot niya sa dulunan sang duta napuno siya sing kahadlok bangod sa mga balita nga magasugata sa si isaw kag nagapanguna sa banda sang mga manugaway nga walay pagduha-duha sa pagtimalos. Ang panong ni Jacob, wala sing armas kag wala sing panagang daw sa mapukan nga makaluluoy nga mga biktima sang kapintas kag pagpamatay. Kag sa lulan sang kabalaka kag kahadlok nagdugang ang kabugat sang pagsabdong sang kaugalingon kay ang iya ka galingon nga sala amo ang nagdala sini nga katalagman ang iya gidlang nga paglaom amo ang kaluoy sang Dios ang iya gidlang nga taming kinahanglan ang pangamuyo sa gihapon wala siya sing ibilin nga wala mahimo sa iya galingon nga bahin sa katumbasan sa mga kasaypanan niya sa iya utod kag agod malikawan ang nagahilapit nga katalagman subong man sina ang mga sumulunod ni Kristo, sa nagapalapit sila sa tion sang kagamo himuo nila ang tagsa sa kamahimo sa pagbutang sang ilang mga kaugalingon sa nagkakaigo nga kapawa sa tubang sang katawuhan agod mapaluya ang kaugot kag mapalikaw ang katalagman nga nagapamahog sa kahilwayan sang konsensya. Ginpalayo niya ang iya Malay agod hindi sila makasaksi sang iya kalisod kag si Jacob nagpabilin nga isahanon sa pagpakiloy sa Dios. Nagtuad siya sang iya sala kag sing mapasalamaton nagkilala sang kaluoy sang Dios sa iya samtang upod ang madalom nga pagpaubos, nagpakiloy siya sang panaad nga ginhimo sa iya mga ginikanan kag ang mga saad sa iya nga kaogalingon sa gab-i sang palananawon didto sa Betel kag sa duta sang iya gintapukan. Ang krisis sa iya kabuhi nagabot Ang tanan, ara sa katalagman, sa kadudulman kag isahanon, nagpadayon siya sa pagpangamuyo, kag pagpaubos ang iya kaugalingon sa atubangan sang Dios. Sa hinali lang, isa ka ang nag-agbay sa iya abaga. naguna huna siya nga isa ka ang nagpangita sa iya kabuhi. Kag sa bugos na usog sa kasubo, nagdumog siya sa iya kasumpong. Samtang ang kaagahon magaabot, ang dumuloaw nagdugang sa iya labaw sa tao nga gahom. Sa iya nga pagtandog, ang makusog nga tao daw na paralisis. Kag natumba, wala kabulig, nagahibi nga nagapakiluoy sa liog sang iya misteryoso nga kaaway. Si Jacob na kahibalo na karon nga ini isa ka manugtunda sang katipan ang iya nangin kaaway. Bisa na balian kag nagabatyag sang tuman niya kasakit, wala siya mamuhi sa iya tinutuyo. Malawig na nga nagbatas siya sang pagkalibog, pagbasol kag kagamo sa iya mga sala. Karon kinahanglan niya ang pagsalig nga napatawad na siya. Ang langit nun nga dumuluaw, dumahali na. Apang nanguyapot si Jacob sa iya, nagapakiluoy sang pagpakamaayo. Ang manugtunda na nga bay, i ako. kaya nagapamanagbanag na, apang ang patriarka nagtuaw. Hindi ko ikaw pagbuhian, luwas kon pakamaayuhon mo ako. Daw ano nga pagsalig, daw ano nga kapag unkagpagka mapinadayunon, nga napakita diri. Kung isa ini kapag pahambog, isa kapag pahaom-haom nga pag-angkon, si Jacob kuntani na laglag sa gilayon. Apang ang iya, amo ang pagsalig sang isa nga nagatuad sang iya pagkamaluya, kag pagkaindi takos, kag nagasandig sa kaluoy sang isa ka nagatipig sa katipan nga Dios. May gahom siya sa manugtunda kag naglandas. Oseas 12, versikulo 4. Bangod sang pagpaubos, sang paghinulsol kag pagtugyan sang kaugalingon, ining makasasala mamalat yun nga tawo naglanda sa makaako sang langit. Iya nga ginligon ang iya nagakurog nga pagkapyot sa mga saad sang Dios kag ang tagipusoon sang walay katapusan nga gugma hindi makatalikod sa pakiloy sang makasasala. Subong isa kapag pagpamatuod sang iya kadaugan kag isa kapag pagpabaskog sang iban sa pagsunod sang iya ehemplo ang iya ngalan ginbaylohan gikan sa isa nga nagapadumdum sang iya sala pakadto sa isa nga nagasaulog sang iya kadaugan kag ang kamatuoran nga si Jacob nang ibabaw sa Dios isa ka siguruhan nga nang ibabaw man siya sa mga tawo wala na siya mahadlok magsugata sa kaakig sang iya utod kay ang Ginoo ang iya panagang ginsumbong ni Satanas si Jacob sa atubang sa mga manugtunda sang Dios nagaangkon sang kinamatarong sa paglaglag sa iya tungod sang iya sala ginduso niya si isaw sa pagmarcha batok sa iya kag sa sulod sang malawig nga sa pagpakigdumog sa patriarka, nagtinguha si Satanas nga piliton si Jacob sa pagbatyag sang iya sala agud nga madulaan siya sing paglaom kag mamuhi ini sa iya nga pagpanguyapot sa Dios. Halos natulod si Jacob sa walay paglaom, apang nahibalo siya nga kun wala sing bulig halin sa langit madula gid siya. Sing hanuot nga ginulsol siya sang iya dako nga sala kag nagpangabay sa kaluoy sang Dios hindi siya mapaliso gikan sa iya katuyuan apang naghawid maayo sa manugtunda kag nagpamilit sang iya pangabay nga may kahanuot may kasakit nga hilibion tubtub -tub nga nagdaog siya subong nga ginimpluwensya ni Satanas si Isaw sa pagmarcha bato kay Jacob sa amo magpaakig siya sa mga malauton sa paglaglag sang katawuhan sang Diyos sa Dios sa tiun sang kagamo kag subong sang pagsumbong niya sa kay Jacob iga pamilit maniya ang iya mga panumbungon batok sa katawuhan sang Dios. Ginaisip niya ang kalibutan nga iya sinakpan, apang ang juta nga kinabon nga nagabantay sa mga kasuguan sang Dios, nagapamatok sa iya kagamhanan. Kung mapanas niya ini sila sa duta, mangin lubos ang iya kadalagan. Nakita niya nga ang balaan nga mga manugtunda nagabantay sa ila, kag niya ang ila mga sala na patawad na. Apang wala siya makahibalo kung ang ilang mga kaso na tapata sa santuaryo sa ibabaw. May sibo siya nga kahibalo sa mga sala nga iya ginsulay sa ilang nga pagapuhaton kag ginapakilala niya ini sa atubangan sang Dios sa labing nagapanglalapaw nga paagi kag nagarepresentar sini nga mga katauhan kaangay sa iya kaugalingon nga takos man nga subulon gikan sa kahamuot sang Dios. Magapabutyag siya nga ang ginuo sa iya sini pagkamatarong indi mahimo magpatawad sang ilang mga sala kag sa amuman laglagon siya kag ang iya mga manugtunda ginaangkon niya sila nga iya mga bihag kag ginapangayo niya nga sila ihatag sa iya mga kamot agod laglagon sa nagapanumbungon si Satanas sang mga tawo sang Dios tungod sang ilang mga sala ang Ginoo nagtugot sa iya sa pagtilaw sa ila sing labaw pa ang ila pagsalig sa Dios ang pagtuo kag pag sing mapait samtang ginatulog nila liwat ang nagligad ang ilang mga paglaom na lunod. Kaysa ila bugus ng mga kabuhi, dutay lang ang nakita nila nga kaayuhan. Nahibalo sila maayos ang ila kaluyahon kag pagkaindi takos. Si Satanas nagatinguha sa pagpahadlok sa ila sa panghunahuna nga ang ila kaso wala sing paglaom nga ang buling sang ila kahiguan indi nagid mahugasan. Nagalaom siya sa paglaglag sang ila pagtuo Agod nga magpasugot sila sa iya nga pagpanulay kag magliso gikan sa ila pagkamainunungon sa Dios. Bisan pa ang mga katawuhan sang Dios balibutan sa mga kaaway nga nagahandom sang ila kalaglagan sa amuman ang kasakitan nga ila ginaantos indi makakugmat sa pagpangingabot bangod sa kamatuoran. Nagakahadlok sila nga ang tagsa kasala wala mahinulsole kag bangod sa pila kasayop sa ila kaugalingon mapaslawan sila sa pagkilala sang katumanan sang saad sang manluluwas. Ako magabantay sa imo sa takna sang pagtilaw nga magaabot sa bugus nga kalibutan. Bugna 3, versikulo 10. Kung may kasiguruhan sila sang pagpatawad, hindi sila mangupos gikan sa pagpasakit o kung sa kamatayon. Apang kung magpamatuod sila nga hindi sila takos, kag mawala ang ilang mga kabuhi tungod sang ilang kaugalingon nga kakulangan sa karakter Niyan ang balaan niya ngalan sang Dios mahuyan. Sa bisan diin nga bahin ang mga tao sang Dios makabati sa mga himbon sa pagbudhi, kag makakita sila sang aktibo nga pagpanghikot sa pagkarebelde. Kag may magabangon sa sulod nila ang dako nga handom, nga ining dako nga paglapas matapos kag ang kalautan sang mga malaot magaabot sa katapusan. Apang samtang sila nagapakiluoy sa Dios nga punggan ang pagpanghikot sang pagribok, Ginabasol nila ang ilang mga kaugalingon nga sila sa ilang nga kaugalingon wala sing gahom sa pagbatok ag sa pagsubol sang dako nga taob sang kalautan. Nagabatyag sila nga ila pirmi ginagamit ang tanan nilang abilidad sa buluhato ni Kristo nagapadayon gikan sa kusog pakadto sa kusog ang mga puwersa ni Satanas magajutay ang gahom sa pagdaog batok sa ila. Ginasakit nila ang ila mga sa atubangan at sang Dios nga nagatudlo sa ila sa paghinulsol sa mga amo nga sala sang nagligad kag sa pag tungod sang saad sang manluluwas. Kun indi magkapot siya sa akon kusog, agod nga magpakaghidait siya sa akon, magpakagidait siya sa akon. Isaiah 27, versikulo 5 Ang ila pagtuo wala nagakaluya, bisan ang ila pangamuyo wala sa gilayon ginasabat. Bisan nga nagaanto sila sing tama gid kapag kalangkag, kahadlok kag kangitngitan, wala nila ginapauntat ang ila pag Nagapangaligon sila sa kusog sang Dios subong si Jacob nagladlad sa pagkapot sang manugtunda. Kag ang hinambalan sang ila mga kalag amo ini, hindi ko ikaw pagbuhian, tubtub -tub nga imo ako pakamaayuhon. Kun wala ni Jacob hinulsuli, sadto ang iya sala sa pagkuha sang iya pagkapanganay paagi sa daya, ang Dios wala unta magpamati sang iya pangamuyo kag sing may kaluoy ginluwas ang iya kabuhi. Busa sa sang kagamo kung ang mga katawuhan sang Dios may wala matuad nga mga sala sa pagpakita sa tubangan nila samtang ginapaantos nga may kahadlok kag pagapanglumsan sila ang pagkadula sang paglaom magalaglag sa ila pagtuo kag wala sila sing pagsalig sa pag sa Dios nga pagaluwason apang sang may ila sila nga madalom nga balatyagon sang pagkaditakos wala sila sing tinago nga kasaypanan nga ipakita ang ila mga sala naguna na sa hukmanan kag napamanas kag indi na sila madumduman. Si Satanas nagadulong sing madamo sa pagtuo nga ang Dios hindi magtamod sang ila di matutom sa gagmay nga bahin sang kabuhi. Apang ang Ginoo nagapakita sa iya nga mga pagtratar kay Jacob nga indi siya magtugot o kun magpabaya sang kalautan. Ang tanan nga magtingwa sa pagbalibad o kun magpauyon sang ila mga sala kag magtugot sa ila sa pagpabilin sa libro sang langit, wala matuad kag wala mapatawad pagadaugon ni Satanas. Sang nagalabi kataas ang ila pa matuod, kag sing labi kadungganon ang katungdanan nga ila ginakaptan sing labi kagrabi ang ilabahin sa mata sang Dios kag sing labi ka siguro ang pagdaog sang ila dakong kaaway. Yadong nagalangan sa pagpangaman para sa adlaw sang Dios, hindi makaangkon sini sa tion sang kagamo bukon sa bisan anong nga tion sa ulihi. Ang kaso sang tanan nga kaangay sini wala sing paglaom. Yad tong mga nagapakonokuno nga mga kristuhanon nga nagaabot sa sina nga katapusan nga makahaladlok nga pagsumpunganay nga wala makapangaman sa ila wala sing paglaom. Magatuad sang ila mga sala sa mga pulong nga nagadabdab nga kamingaw samtang ang mga malaot nagakalipay sa ila kalisdanan ang ilang mga pagtuad kaangay sa tong iya ni Isaw o kuni Judas. Yad tong mga nagahimo sa ila, nagatangi sa resulta nga paglapas, apang hindi sang iya pagkasala. Wala sila nagabatyag sang matuod nga paghinulsol, wala sing kangilad sa malaot. Ginakilala nila ang ilang mga sala, bangod sa kahadlok sa silot, apang subong kay paraon sa tong una, magabalik sila sa ila pagpanghangkat sa langit kung ang paghukom makuha ang kasaysayan ni Jacob, isa man kakasiguruhan nga ang Diyos hindi magsikway sa itong mga nadayaan, kag nasulayan, kag sa pagpakasala, apang nagbalik sa iya nga may matuod nga paghinulsol. Samtang si Satanas nagatinguha sa paglaglag sini nga klase, ang Dios magapadala sang iya mga manugtunda sa paglipay kag magpangapin sa ila sa tion sang katalagman. Ang pagsalakay ni Satanas, mabangis kag mapag mapagun, ang iya mga pagpanglimbong makangilidlis, apang ang matasang Dios yara sa iya katawuhan. Kagang iya mga dulungan, nagapamati sa ila mga hilibion. Dako ang ila mga kasakit, ang kalayo sang pugon, daw madali na lang maupos sa ila. Apang ang tagpino, nagahaon sa ila subong sang bulawan, nga nasulayan sa kalayo. Ang gugma sang Dios para sa iya mga inanak, sa sulod sang panahon sang pilaka pinakagrabing nga pagtilaw, tuman kakusog kagalumok ok, subong sadtong mga adlaw sang ila masanaaw nga kabuganaan apang kinahanglan pagid nila ang mabutang sa pugon sang kalayo ang ila pagkakalibutanon mahinguyang nga ang dagway ni Kristo himpit nga mapasanag ang panahon sang kasisitan kag kangitngitan sa atubang naton naga kinahanglan sang isa ka pagtuo nga makabatas sang pagkakapoy pagkalangan kag pagkagutom isa ka pagtuo nga indi magluya bisan papagatilawan sing mapait ang panag-on sang pagtilaw ginahatag sa tanan sa pagpangaman para sa sina nga tion. Si Jacob nang ibabaw bangod siya matinguhaon kag determinado ang iya kadalagan isa ka pamatuod sang gahom sang matinguhaon nga pangamuyo. Ang tanan nga magahugakom sa saad sang Dios subong sa iya kag mangin makogi kag mahimulaton subong niya magadaog subong nga siya nagdaog. Yadtong mga dibuot magpanghiwala sang kaugalingon sa pagpasakit sa tubang sang Dios sa pagpangamuyo sing malawig kag makugihon para sa iya pagpakamaayo hindi makabaton sini ang pagpagigdumog sa Dios daw ano ka ang nakahibalo kon ano ini daw ano ka ang nakabutong na sang ila kalag sunod sa Dios nga may nagahingalayo nga handom tubtub ang tag sa kagahom ginainat na kun ang mga balod sang pagkawalay paglaom nga wala sing lingguwahe nga makapabutya kag magbandlas sa nagapakiluoy, daw pilalang ang nagahawid upod ang wala pagluya nga pagtuo sa mga saad sang Dios. Yad tong nagagamit sang dutay nga pagtuo, subong ara sa labing dako nga katalagman nga mahulog idalom sa gahom sang sinatanas nga pagpatalang kag ang sugo sa pagpamilit sang konsensya. Kagbisan kon magbatas sila sa pagtilaw, pagaihaboy sila sa madalom pangakasakitan kag kangitngitan sa tiunsang kagamo tungod kay wala gid sila nakahimo sang ila pamatasan sa pagsalig sa Dios ang mga leksyon sang pagtuo nga ila gin Kwai, mapilitan sila sa pagtuon idalom sa isa ka makalilisa nga kabug-at sang pagkaluya dapat kita subong magpakilala na sang aton makaugalingon sa Dios paagi sa pagpamatuod sang iya mga saad ang mga manugtunda nagasulat sang tag sa kapangamuyo nga hanuot kag sinsiro maayo pa nga ang mga maayayahon nga mga pagpangalipay sang sa patumbayaan naton ang pagpakighambal sa Dios. Ang pinakakubos nga kaimulon, ang pinakadako nga pagdumili sa kaugalingon upod sang iya nga kahamuot, labi pa kaayo sang sa kadungganan, kapahuwayan, kag pag-abyanay nga wala ini. Dapat gid nga may tiun kita sa pagpangamuyo. Kung tugutan nato ng aton pa ino nga malatom, sang kalibutanon nga mga handom, ayhan ang ginoo magahatag sa aton sing tiun paagi sa pagbawi gikan sa aton sang aton mga dios dios mga bulawan, mga balay o kung mga matambok nga duta. Ang pamatanon hindi pagihaylo sa sala kun maglikaw sila sa pagsulod sang bisan ano nga banas, luwasad tong makapangabay sila sa pagpakamaayo sang Dios. Kung ang mga mensahero nga nagapasan sa katapusan kag sulimni nga pagpaandam sa kalibutan, magapangamuyo para sa pagpakamaayo sang Dios, hindi sa mabugnaw, uyaya tinamaran nga paagi apang sa mainiton kag sa pagtuo subong sang ginhimo ni Jacob makakita sila sing madamo nga mga doog, diin makasiling sila kay nakita ko ang Dios sa nawong kag nawong kag pa ang akon kabuhi Genesis 32 bersikulo 30 Isipon sila sang langit subong mga prinsipe nga may gahom sa pagpaibabaw upod sa Dios kag upod sa mga tao. Ang tiunsang kagamo nga wala pagid sing subong sa madali na lang magabukas na sa aton. Kag magkinahanglan kita sang isa ka eksperyensya nga wala pa naton subong mahuptan kag nga sa diin madamo ang nagapabaya lang sa pag-angkon. Amo ini pirmi, ang kaso nga ang kagamo labing dako pa sa pagpaabot sang kamatuoran. Apang hindi ini matuod sang krisis sa aton atubangan. Ang labing maathag nga pagpakilala hindi makalambot sang kataas sang sugo. Sa sadtong ation sang pagtilaw ang tag sa kalag magatindog para sa iya kaugalingon sa tubangan sang Dios. Bisan yara sa iya si si Daniel, kag si Hob, ara saduta. sa duta, sa nagakabuhi ako, nagasiling ang ginoong Dios. hindi nila maluwas ang anak nga lalaki o kon ang anak nga babaye, maluwas lamang nila ang ila kaugalingon nga mga kalag tungod sang ila pagkamatarong. Ezekiel 14, versikulo 20 Subong, samtang ang aton dako nga mataas ng saserdote, nagahimo sang pagpanumbas, para sa aton, maninguha kita nga mangin himpit sa kay Kristo. Hindi gani bisan isa kahuna-huna nga ang aton manluluwas na dala sa pagtugyan sa sang panulay. Si Satanas, makakita sa tawuhanon nga mga tagipusoon sa iban nga punto diin makakuha siya sing bahin. Ang iban nga man sinalaypon nga handom ginatipigan paagi sa iya mga pagpanulay nga ginapasulod sa ilagahom. Apang si Kristo Naga-pahayag sang iya kaugalingon. Kay nagapakari ang manugahom sang kalibutan, wala siya sing gahom sa akon. Juan 14, versikulo 30. Wala sing may makita si Satanas sa anak sang Dios nga magapabakod sa iya sa pagdaog. Nagbantay siya sa mga sugo sang iya amay, kag wala sing sala sa iya nga magamit ni Satanas sa iya kaayuhan. Amo ini ang kahimtang sadtong makita nga magatindog sa tion sang kagamo. Dirisi niya kabuhi kinahanglan ibulag naton ang sala gikan sa aton paagi sa pagtuo sa nagatubos nga dugo ni Kristo. Ang aton hamili nga manuluwas nagaagda sa aton sa pagbuylog sang aton mga kaugalingon sa iya sa paghiusa sang aton kaloyahon sa iya kusog ang aton pagkawala sing ihibalo sa iya kaalam ang aton pagkadili takos sa iya kaayuhan. Ang patigayon sang Dios amo ang iskwelahan nga sa kita magatuon sang kalulu kag kahangop ni Hesus. Ang Ginoo ara pirmi sa atubangan naton indi sa paagi nga aton pagapilion nga daw mahapos kag masadya para sa aton apang ang matuod nga handum sang kabuhi. Nagatuon ini sa aton sa pagbuylog upod sang mga ahensya nga ginagamit sang langit sa buluhaton sa pagpahaom sang aton mga karakter sa Diyos nun nga modelo. Wala sing magapabaya o kung magasikway sini nga buhaton apang sa labing makaladlok nga kalaglagan sa ilang mga kalag. Ang pinadala nga si Juan sa palananawon nakabati sa isa kamabaskog nga tingog sa langit nga nagasiling. Apang kailo sa inyo o duta kagdagat, kay ang yawa nagpanaog sa inyo sang dakong kasingkal, bangod nga nakahibalo siya nga may malipot lamang siya nga tion. Bugna 12, versikulo 12. Makahaladlok ang talanawon nga nagpasinggit sining langit nun nga tingog ang kaakig ni Satanas nagadugang sa makita niya ang iya tion nga malipot na lang kag ang iya pagpanghikot sa pagdaya kag pagpanglaglag magadangat sa iya katapusan sa tion sang kagamo makahaladlok nga mga talanawon awon sang labaw sa kinaugali ang igapakita sa indi madugay sa mga langit subong atandaan, yawan on ahom, nga tandaan sang yawanon nga gahom nga nagahimo sing kalatingalahan ang mga espiritu sang mga yawa magakadto sa mga hari sang duta kaysa bugos niya kalibutan sa pagbugus sa ila sa pagpangdaya kag maghaylo sa ila sa paghiusa upod kay Satanas sa iya katapusan nga pagpanikasog batok sa pangginoberno sang langit sa sini nga mga ahensya ang mga gumalahom kag mga sinakpan pagadayaan sing amuman ang mga tawo magagawa kag magapakunokuno nga sila si Kristo mismo kag nagaangkon sa ngalan kag pagsimba nga iya lang sang manunubos sang kalibutan magahimo sila sang katingalahan nga mga mirakulo sang pagpangayo kag magapakunokono nga may bugna gikan sa langit nga nagapamatok sa pagpamatuod sang kasulatan subong isa ka na nga buhat sa dako nga drama sang pagpatalang si Satanas mismo magasuklob sang dagway ni Kristo. ang iglesia dugay na nga nagapakunokono sa pagtulog sa pagbalik sang manuluwas subong ang katapusan sang iya mga paglaom karon ang dako nga manugdaya magpadihot nga si Kristo nagkari. Sa lain-lain nga mga bahin sang duta, si Satanas magapakita sang iya kaugalingon sa mga tao subong harianon nga tinuga sa makabululag nga kasanag, nagapakaanggid sa laragway sang anak sang Dios. Nga ginsaysay ni Juan sa Bugna, Bugna 1, versikulo 13-15. Ang himaya nga nagalibot sa iya, hindi matupungan sang bisan anong nga makita sang mamalat yon nga mga mata. Ang singgit sa kadaugan, nagabagrong sa kahanginan. Si Kristo nagabot, si Kristo nagabot. Ang mga tao, nagaduko sa ilang mga kagalingon sa pagdayaw sa atubangan niya. Samtang nagbayaw siya sang iya mga sa pagmitlang sa pagpakamaayo sa ila, subong sa pagbulahan ni Kristo sa iya mga gintutunan sa saduta pa siya. Ang iya tingog, kag kagmahinay, apang puno sa melodiya. Sa mahinay kagmalulo ng mga tono, ginpakilala ang iban sang amo nga maluluyon langit nun nga mga kamatuoran nga ginhambal sang manluluwas ginaayo niya ang mga balatian sa mga tawo kag niyan sa iya ginsuklob nga karakter ni Kristo, nagangkon siya sa pagbaylo sang sabado pakadto sa domingo kag nagsugo sa tanan sa pagbalaan sang adlaw nga iya ginapakabalaan nagpahayag siya nga yadtong nagapamilit sa pagbantay sang ikapito ka adlaw nga balaan nagapasipala sang iya ngalan paagi sa pagbalibad sa pagpamati sa iya mga manugtunda ngagin ginpadala sa ila upod ang kapawa kag kamatuoran. Amo ini ang mabaskog halos nagalabaw sa tanan nga pagpangdaya. Kaangay sa mga Samaritanhon nga gindayaan ni Simon Magos ang mga kadamaan gikan sa kinagamay pakadto sa labing dalagko nagpamati sa sining nga mga diwata nga nagasiling. Amo ini ang dako nga gahom sang Dios. Binuhatan utso bersikulo apang ang mga katawuhan sang Dios hindi gid mapatalang. Ang mga pagtudlo sining butig nga Kristo hindi suno sa kasulatan, ang iya pagpakamaayo ginhambal sa manugsimba sang sapat kag sang iya larawan, ang amugid nga klase nga ginpamahayag sang Biblia nga ang walay simbog nga kaakig sang Dios kag Kagdugang pa, si Satanas hindi pagtugutan sa pagsunod sang pamaagi sang pagkarini Kristo. Ang manuluwas nagpaandam sa iya mga katawuhan batok sa pagpangdaya sa siningabahin sing maathag naghambal na nga daan sang paagi sang iya ay kaduha nga pagkari. Kay magalutaw ang di matuod niya mga Kristo kag di matuod niya mga manalagna kag magapakita sila sing dalagko nga talandaan kag kataltingalahan agod niya mapatalang kung mahimo bisan ang mga pinili. Busa kon magsiling sila sa inyo, yari karon yara siya sa kamingawan, hindi ka magkadto. Yari karon, yara siya sa tago ng mga hulot, hindi ka magtuo. Kay subong ang kilat nga nagagawa gikan sa sidlangan, kag nagasiga pakadto sa nakatundan, amuman ang pagkari sang anak sang tao. Mateo 24, versikulo 24, tub tub 27, kag 31. Mateo 25, versikulo 31, kag bugna 1, versikulo 7, kag nahaunang Tesalonika 4, versikulo 16, kag 17. Hindi nga pagkare, wala sing posibilidad nga masunod-sunod. May baluan ini sang bugus nga kalibutan, pagasaksihan sang bilog nga kalibutan. Iyad lamang ang mga maukod nga mga estudyante sang kasulatan, kag nakabaton sang gugma sang kamatoran, pagatabunan gikan sa gamhanan nga padya nga nagabihag sang bugus nga kalibutan. Paagi sa pamatuod sang Biblia, ini makakilala sang manugdaya sa iya pagpakunokuno. Sa tanan nga pagtilaw, nga tion, magaabot sa pag-uyog sang panulay ang matuod niya Kristuhanon makilala. Natukod bala karon ang mga tinawos sang Dios sa iya pulong nga indi sila matugyan sa kapahayagan sang ila mga balatiyagon sa sini nga kangitngitan magapangaligon bala sila sa Biblia kag sa Biblia lamang si Satanas kun sarang lang niya mahimo magaupang sa ila sa sina nga adlaw pagabagay bagayon niya ang mga butang agod sa pagpalabag sa dalan Libutan sila sa mga dutanon nga manggad, pagdalan sila sa imabugat, makabuludlay nga mga lulan, agod ang ilang mga tagipusoon, pagalumsan sa mga pagimudos sining kinabuhi, kag ang adlaw sang pagtilaw, magasampot sa ila subong sang isa makawat, Subong nga ang sugo nga ginpatuman sang nagkalailain nga gumalahom sang krisyanismo batok sa nagabalantay sang kasuguan, magakuha sang pagpangapin sang giberno, kagbayaan sila sa sadtong nagagahom sang ilang kalaglagan, ang katawuhan sang Dios magapalagyo gikan sa mga syudad kag mga minuro kag mga sing tingob sa mga kompanya magapuyo sa labing bawing kag mamingaw nga mga doog. madamo ang magadalangop sa mga luib sa mga bukid kaangay sadtong mga kristohanon sa Nalopyakan, sang Piedmont himuon nila ang mga nataasan nga mga doog, sang duta nga ila sang tuwaryo kag magapasalamat sa Dios tungod sang palalipdan nga batong bantiling Isaiah 33, versikulo 16. Apang madamo sang tanan ng mga nasyon, kagsang tanan ng mga klase, mataas kag manubo, manggaranon kag imol, itom kag puti, pagaihaboy sa labing walay hustisya, kag mapintas nga kaulipnan. Ang mga hinigugma sang Dios magaagi sa mga mabudlay nga mga adlaw, nga mga gapos sang talikala, natakpan sa mga bilangguan, pinanghukman sa kamatayon, ang iban daw igabilin sa pagpanginmatay sa gutom kag sa makangililad nga lungib. Wala sing tawuhanon nga igdulungog sa pagpamati sang ila mga panghayhay. Wala sing tawuhanon nga kamot nga handa sa paghatag sa ila sing bulig. Pagkakalipatan bala sang Dios ang iya katawuhan sa sinang oras sang pagtilaw? Nalipat bala siya sa matutom nga nuwe sang ang mga paghukom nagduaw sa mga tao sang wala pa ang anaw? Nalipat bala siya sa kailot sang ang kalayo nagpanaog gikan sa langit sa pagupod sa mga syudad kag mga patag, nalipat bala siya kay Jose na nalibutan sa mga manugsimba sa disdio sa Ehipto, Nalipat bala siya sa kay Elias sa ang panumpa ni Jezebel nagpahog sa iya upod sa kapalaran sa mga manalagna ni Baal? Nalipat bala siya sa kay Jeremias sa madulong kag mapungaw nga buho sa iya presuhan nga balay? Nalipat bala siya sa tatlo ka mga pamatanon sa nagadabadaba nga kalayo? O kon kay Daniel sa lungwib sa mga leon, Apang ang siyon nagsiling? Ginbayaan ako sa ginoo, nalipat sa akon ang ginoo. Magakalipat bala ang babayi sa iya bata nga nagasuso, nga hindi siya magkaluoy sa anak sang iya tiyan, bisan ini sila malipat. Apang, ako hindi malipat sa imo, yari karon gintigib ko ikaw sa mga palad sang akon mga kamot. Isayas 49, versikulo 14, top top 16. Ang ginoo sa mga panong nagsiling, kay ang nagatandog sa inyo, nagatandog sang tao-tao sang iya mata. Sakarias 2, Bersikulo 8. Bisan ang mga kaaway, magsulod sa ila bilangguan, apang ang dingding sang bilangguan, hindi makaulang sang pag-ang tanay sang ila kalag sa kay Kristo. Ang isa nga makakita sang ila tag sa kakaluyahon, nga nakakilala sang tag sa kapagtilaw, labaw kay satanan niya mga dutan on nga gahom. Kag ang mga manugtunda, magakunsad sa ila, sa mamingaw nga mga hulot, nagadalas sing kapawa kag pagidait gikan sa langit. Ang bilangguan mangin isa ka palasyo. Kay ang bugan sa pagtuo nagapuyo didto kag ang mamingaw nga mga pader pagapasigahon sang langit non nga kapawa subong sang pagpangamuyo ni Pablo kag ni Silas kag nagkanta sa mga pagdayaw sa tunga-tunga sang kagapihon sa bilangguan sang Pilipos. Ang mga paghukom sang Dios pagaduawon sadtong nagapangita sa pagpigos kag paglaglag sang iya katawuhan ang iya malawig nga pagluib sa mga malauton nagapaisog sa mga tao sa pagpakasala apang ang pagsilot sa ila pagatumanon kag makahaladlok tungod kay ginapadugay niya sing malawig kay ang Ginoo magatindog subong sa bukid sang Pirasim magasingkal siya subong sang Sanalupekan sang Gabaon agod nga mahimo niya ang iya buluhaton ang iya makatilingala nga buluhaton Isaias 28 bersikulo 21 sa aton maluluyon nga Dios ang buhat sang pagsilot isa ka makatilinga nga buhat isiling sa ila sa nagakabuhi ako nagasiling ang Ginoong Dios wala ako sing kahamuot sa kamatayon sang malaoton Ezekiel 33 bersikulo 11 Ang Ginoo maluluyon kag mainayuhon makuli sa pagpangakig kag bugana sa malig-on nga paghiugma kag sa pagkatutom nga nagapatawad sang kalautan kag sang paglapas kag sang sala Ang Ginoo sa pagpangakig kag dako sa gahom kag indi nga mas ama pa iway sang malinapason. Exodo 34 bersikulo 6 kag 7. Nahum 1 bersikulo 3. Paagi sa makalilisa nga mga butang sa pagkamatarong magabalos siya sang gahom sang iya gintapakan nga kasuguan. Ang kabugaton sang pagbalos nagahulat sa malinapason nga pagahukman sang Ginoo nga magatuman sang katarungan. Ang nasyon nga ginantosan niya sing malawig na kag nga indi niya paghampakon, hampakon, tubtub ini mapuno ang talaksan sang iya pagpakamalaot sa bahin sang Dios sa katapusan magainom sang kupas ang kaakig nga wala sing simbog nga kaluoy. Kung si Kristo maguntat sa iya pagpatunga sa sangtuaryo, ang walay simbog nga kaakig nga nagahadlok batok sadtong nagasimba sa sapat kag sa iya nga larawan kag nagabaton sang tanda. Bugna 14, versikulo 9, 10, pag Ang mga kalalatan sa Ehipto sang ang Dios dali na lang magluwas sang Israel kaangay man sadtong makahaladlok kag malapnagon nga mga paghukom nga magatupa sa kalibutan sa madali na lang ang katapusan nga pagluwas sang katawhan sang Dios siling sang manugbugna sa paglaragway niya sining makahaladlok nga silot kag nagabot ang mga hubag nga malaot kag balala sa mga tawo nga may patin sang sapat kag nagsimba sa iya larawan ang dagat nahimo ini nga dugo sang iya sang tawong patay kag nagkamatay ang tag sa kabutang nga buhi nga yara sa dagat. Kag ang ikatlong manugtunda, nagula sang iyayahong sa mga suba kag sa mga tuburan sang tubig, kag nahimo sila nga dugo, makalilisang ini nga mga kasakitan ang hustisya sang Dios magatindog sing bugus nga ginabalusan. Ang manugtunda sang Dios nagapahayag, matarong ka sa sining mga paghukom nimo, ikaw nga amo karon kag amo anay ubalaan kay ginula sa mga tao ang dugo sa mga balaan kag mga manalagna kag ginpaino mo sila sing dugo ini nagakaigo sa ila bugna 16 bersikulo 2 tubtub -tub 6 sa paghukom sang katawhan sang Dios sa kamatayon kaangay lang sing matuod nga natabo ang sala sang ila dugo nga daw ginula sang ila mga kamot sa amuman nga paagi si Kristo nagpahayag nga ang mga Hudyo sa iya panahon may sala sa tanan nga dugo sang balaan nga mga tao nga ginula halin pa sa mga kaadlawan ni Abel. Kay nag-angkon sila sang amuman nga espiritu, kag nagpangita sang paghimo sing amo gihapon nga buluhaton, upod sini nga mga mamumuno sa mga manalagna. Sa kalalatan nga nagsunod, ang gahom ginhatag sa adlaw, sa pagpaso sa mga tao sa kalayo, nagkapaso ang mga tao sa dakong kainit. Mga bersikulo 8 kag 9. Ang mga manalagna nagapanay sang kahimtangan sang duta sa sining makaladlok na tion, ang duta nagalalaw, kay nawala ang patubas sang uma, ang tanan nga kakahuyan sang latagon na laya, kay ang kalipay nagtaliwan sa mga anak sa mga tao, ang mga binhi na dunot, sa idalom sang ila mga puga, ang mga damisag na guba, do ano ang pagbakho sang kasapatan, ang mga panong sang baka nalisang, lisang, bangod nga wala sila sing halalban, nahubsan ang kasapatan sang tubig kag ang kalayo naglamon sa mga halalban sang kamingawan. Ang mga ambahanon sa templo manginhinaya sa sadtong adlaw nagasiling ang Ginoong Dios. Mangin madamo ang bangkay sa tag sa kaduog ihaboy nila sila sing hipos. Joel 1 bersikulo 17 20. Amos 8 bersikulo 3. Ining mga kalalatan hindi talaptap sa bilog nga kalibutan kay kun amo malaglag ang tanan nga mga pumuluyo sang duta apang manginlabi sila ka makahalangawa nga piste sang sanebaluan na sang mga mamalatyon ang tanan nga paghukom sa mga tawo sa wala pa matabu ang adlaw sang pag-usisa may simbog ng na nga kaluoy ang dugo ni Kristo nga ginaampo sa amay nagtaming sa makasasala sa pagbaton sang bugos sang iya kalautan apang sa katapusan niya paghukom ang kaakig pagaay ula nga wala sing simbog nga kaluoy. Sa satong adlaw, ang mga kadam-an magahandom sa pagpasilong sa kaluoy sang Dios nga ila tamay sing malawig. Yari karon, nagaabot ang mga adlaw nagasiling ang Ginoong Dios nga magapadala ako sing tigulutom sa duta, indi tigulutom sa kalanon o kon kaohaw sa tubig, kundi sang pagpamati sa mga pulong sang Ginoo. Magadalang-dalang sila kutub sa dagat-padagat kagkutob sa amin han tubtubgid sa sidlangan. Magadalagan sila pakadto pakare sa pagpangita sang pulong sang Ginoo apang indi makakita sini. Amos 8 bersikulo 11 kag 12. Ang katawuhan sang Dios indi mangin hilway sa pagantos apang samtang sila ginahingabot kag ginalisdan samtang sila nagaantos sa ila kinawad-on kag magabatas sang kagutom indi sila pagapatumbayaan nga magkalamatay. Yad tong Diyos nga nagpakaon sa kay Elias, hindi magpabaya sa iya sang iya nagaantos nga inanak. Siya nga nagaisip sa mga buhok sang ila ulo, magatatap sa ila, kag sa tion sang kagutom sila. Samtang ang mga malauton, nagakalamatay sa gutom kag an ang mga manugtunda, magatabang sa mga matarong, kaghatagan sila sang ila kakulangan. Sa sadtong nagalakat sing matarong, ginahatag ini nga saad. Ang iya kalanon, ihatag sa iya, ang iya mga tubig hindi makulang. Ang mga makaluluoy kag ang nawadan, nagapangita sing tubig kag wala gid, kag ang ila dila, nagamala sa kauhaw, ako nga ginoo magasabat sa ila, ako nga Dios sang Israel, hindi magbiya sa ila. Isayas 33, 15, 12, 16, kag Isayas 41, 17. Bisan ang higira, hindi magpamulak, o kunwalay bunga sa mga ubas, ang patubas ang olibo mawadan kag ang mga latagon hindi magpatubas sing kalanon. Ang panong mapapas sa turel kag walay kabakahan sa mga palasudlan apang ako magakasadya sa ginoo magakalipay ako sa Dios sang akon kaluwasan. Habakok 3 versikulo 17 kag 18 Ang ginoo imo managbantay. Ang ginoo imo handong sa imo kamot nga too. Ang adlaw hindi magsamad sa imo sa kaadlawon o kunang bulan sa kagabihon ang ginoo magabantay sa imo gikan sa tanan nga malaot. Siya magabantay sang imo kalag, kay siya magaluwa sa imo sa siod sang manog pamispis kag sa makamamatay nga kalalatan. Siya magatabon sa imo sang iya mga kuyos, kag sa idalom sang iya mga pakpak magadangop ka. Ang iya kamatuuran, taming kagkalasag. Hindi ka mahadlok, sang kakugmat sa kagabihon, ukon sang baslay nga nagalupad sa adlaw, sang kalalatan nga nagalakat sa kadudulman, ukon sang kalaglagan nga nagapapas sa kauntuhon, ang isa kalibo mapukan sa imuluyo na pulo kalibo sa imo tuo nga kamot, apang hindi magpalapit ini sa imo. Lamang matulok mo sa imo nga mga mata, kag makita ang balos sa mga banyaga. Kay ikaw o ginoo, akong dalangpan, na himo mo ang labing mataas, nga imo puloyan, wala sing malaot nga mahanabo sa imo, walay bisan anong nga kalalatan, nga magapalapit sa imo layang-layang. Salmo 121, versikulo 5 to 7, kag Salmo 91, versikulo 3 to 10. Apang sa tawuhanon nga panulok, magagawa nga ang katawuhan sang Dios, dapat nga sa madali magpatin sang ila pamatuod sa ila nga dugo, subong sang ginhimo sa mga martir sang una sa wala pa sila. Sila mismo nagsugod sa pagkahadlok nga ginbayaan na sila sang Ginoo nga mahulog sa kamot sang kaaway isa ka tion ini sa makahaladlok nga kasakit. Adlaw ka nagasinggit sila sa Dios sang pagluwas. Ang mga malaoton nagakinasadya ang mauligaon nga singgitan mabatian. diin na karon lang inyo pagtuo nga ang Dios wala magluwas sa inyo sa amon nga kamot kun matuod nga katauhan niya kamo. Apang ang nagahululat nagadumdum sang pagkamatay ni Hesus sa krus sang Kalbaryo kag ang mga mataas nga saserdote kag ang mga gumalahom nagasinggit sa pagyubit sa iban nagluwas siya. Sa iya kaugalingon hindi indi siya makaluwas. Hari siya sang Israel, magapanaog siya karon sa krus kag magatuo kita sa iya. Mateo 27 bersikulo 42. Kaangay kay Jacob ang tanan nagapakigdumog sa Dios. Ang ila mga hitsura nagapabutyag sang ila paghimud sa sulod. Ang kalapsi ra sa tag sa kanawong apang wala sila naguntat sa ila makogihon nga pagpangamuyo. Kung ang mga tao makakita sa langit nun nga palananawon, ng makita nila tani ang kinabon sa mga manugtunda nga labaw sa kakusog nga nagatanaw sa palibot sa itong nagabantay sa pulong sa pagpailob ni Kristo. Upod ang mabinantayon nga kalumok, ang mga manugtunda nagsaksi sang ila kalisod kag nakabati sa ila mga pangamuyo. Nagahulat sila sa pulong sa ila pangulo sa pagsabnit sa ila gikan sa ila nga katalagman apang kinahanglan nga maghulat pa sila sing dutay nga panahon. Ang katawuhan sang Dios dapat mag-inom sang kupa kag pagatugmawan sang tugmaw. Ang amogid nga paglantang tama ka makasakit para sa ila. Amo ang labing maayo nga sabat sa ila mga pangabay. Samtang sila magpaninguha sa paghulat nga may pagsalig sa Ginoo sa pagpangabudlay, kinahanglan sila nga maggamit sang pagtuo, paglaom kag pagpailob nga nahimong dutay sa panahon sang ila relihiyoso nga eksperyensya. Apang bangod sa mga pinili ang tiun sang kagamo pagapalipoton. Hindi bala ang Dios mag-apin sa iya mga pinili nga nagatuaw sa iya sa adlaw kagabi? Nagasiling ako sa inyo, mag siya sa ila sing madali. Lucas 18, versikulo 7 kag 8. Ang katapusan mag sing labi kadali, labaw sa ginapaabot sa mga tao, ang mga trigo pagatipunon kag pagabuguson sa inopong para sa tambubo sang Dios. Ang mga gamhon pagapamuguson subong sa mga sagbot para sa mga kalayo sang kalaglagan. Ang langit nun nga mga bantay matutom sa ila katungdanan, nagpadayon sa ila nga pagbantay, wala sa payan nga isa ka pangkabugusan nga mga kasuguan ang nagpatod sang tion sa pagpamatay sa mga nagabalantay sang sugo nga ila mga kaaway sa iban nga kaso kag sa indi pa ang tion nga gintang doan, magahimulat sila sa pagkuha sa ilang mga kabuhi, apang wala asing makalusot sa mga makusog ng mga bantay nga nagapalibot sa tag sa kamatutom nga kalag. Ang iban, ginabanggaan sa ila pagpalagyo gikan sa mga syudad kag mga minuro. Apang ang mga hinga ni Ban nga ginbayaw batok sa ila, nagakautod kag nagakahulog nga wala ka angay sang dagami. Ang iban, ginaapinan sa mga manugtunda sa bayhon sa mga tao nga hingaway. Sa tanan nga mga panahon, ang Dios nagpangamudlay paagi sa mga balaan nga mga manugtunda para sa pagtabang kag pagluwas sa iya mga katawhan. Ang langit nun nga mga tinuga nakahimo sang aktibo nga bahin sa buluhaton sa mga tao. Nagpakita sila nga napanaptan sang panapot nga nagabadlak subong sang kilat. Nagkari sila subong nga mga lalaki sa panapot sang manlulugayaw. Ang mga manugtunda nagpakita sa tawuhan nun nga dagway sa mga tinawo sang Dios. Nagpahuway sila nga daw ginalapyo sa idalom sang kahoy sa udtong adlaw. Nagbaton sila sang pag-abi-abi sa mga puloyan nga tawuhan nun. Nangintoy-toy sila sa mga nagapanglakaton sa kagabihon. Sa ilang ang kaugalingon nga mga kamot, nagsindi sila sa mga kalayo sa altar. Nagbukas sila sa mga gawang sang bilangguan kaginhilway ang mga suluguon sang ginoo ginapanaptan sang hinganib sang langit, nagkari sila sa pagpaligid palayo sang bato sa lulubngan sang manluluwas. Sa dagway sa mga tao, ang mga manugtunda sa masunsun yara sa pagtililipon sa mga matarong, kag nagaduaw sila sa pagtililipon sa mga malaot, subong sang paglakat nila sa sudoma, sa pagsulat sang ilang mga binuhatan, sa pagpatod, bala nakalampa sila sa dulunan sang pagpailob sang Dios. Ang ginoo, nagakalipay sa kaluoy kag tungod sa kaayuhan sang pilang nga matuod nga nagaalagad sa iya ginapunggan niya ang mga kalalatan kag ginapalawig ang kalinong sang kadam-an dutay lang ang makasasala batok sa Ginoo nga makamulalong nga may utang sila para sa ilang mga kabuhi sa pila ka mga matutom nga sa diin kalipay nila tamayon kag piguson bisan ang mga gumalahom sining ang kalibutan wala na kahibalo apang pirmi sa ilang mga konsilyo ang mga manugtunda nga nangin manughambal. Ang tawuhanon nga mga mata nagatulok sa ila. Ang tawuhanon nga mga dulunggan nagpamati sa ila mga pakiluoy. Ang tawuhanon nga mga bibig nagpamalabag sa ila mga sugyot kag nagyubit sa ila mga laygay. Tawuhanon nga mga kamot ang nagsugata sa ila nga may insulto kag pag-abuso. Sa balatunan sa konseho kag sa mga hukmanan, ining mga langit nun nga mga mensahero nagpakita sang isa hapit nga kaangtanan sa kasaysayan sang tao. Napamatudan nila ang ila mga kaugalingon nga takos sa pagpakiluoy sa kausa sa mga ginapigos sang sa ila pinakaayo kag pinakatigda nga mga mananabang. Naguba na nila ang mga katuyuan, kaginpunggan ang mga kalautan nga nagpahinay kung sing ising dako sa buluhaton sang Dios kag mangin kabangdanan sang dako nga pag-antos sang iya katawuhan sa takna asang katalagman kag kalisod ang manugtunda sang Ginoo nagapahamtang sing dulugan sa palibot sang mga nagakahadlok sa iya kag nagaluwas sa ila Salmo 34 bersikulo 7 Sa hanuot nga paghandom ang mga katawuhan sang Dios nagahulat sa mga tanda sang ila o malabot nga hari samtang ang mga manugbantay ginatamyaw ano sa kagabihon ang sabat ginahatag nga wala sing pagutod ang kaagaho nagaabot aabot kag ang gab iman. Isayas 21, versikulo 11, tab -tab Ang kapawa, nagabadlak sa mga panganod, ibabaw sang putok-putokan sang bukid. Sa hindi madugay, may pagpakita sang iya himaya. Ang adlaw sang pagkamatarong, magasiga sa madali. Ang aga kagabi, malapit na. Ang pagbukas ang walay katapusan nga adlaw para sa mga matarong, ang paghukom nga walay katapusan nga kagabihon sa mga malauton samtang ang mga nagapakigdumog sang ila mga pakilooy sa tubangan sang Dios ang bungbong nga nagabulag sa ila gikan sa indi makita daw halos pagakuhaon. Ang mga langit nagasilak upod ang kaagahon sa walay katubtuban nga adlaw kagkaangay sang melodiya sang mga kanta sang mga manugtunda ang mga pulong nagakahulog sa igpamati. Magmaligon ka sa imo pagka ang bulig magaabot. Si Kristo, ang makusog ng manugdaog, nagakapot sa iyang nga ginakapuyan nga mga soldado sang isa ka korona sa nga walay katapusan nga himaya. Kagang iya tingog, nagahalin gikan sa mga gawang sa unhan. Yari karon, ako mangin ka upod ninyo, hindi ka magkahadlok. Nakilala ko ang tanan ninyo nga mga kasubo, ginpasan ko ang inyo nga mga kasakit. Wala ka mo away sa wala matilawe nga mga kaaway. Nagpakig-away ako sa inaway para sa inyo kag sa akon ngalan labaw kamo sang sa mga dumalaog ang hamili nga manuluwas magapadala sing bulig sa tion nga imo kinahanglan ang dalan pakadto sa langit ginhanda sang iya mga tapak ang tag sa katunok nga nagpila ang aton mga tiil nagpila sang iya ang tag sa kakros nga ginatawag sa aton nga pagapasanon ginpas an niya una sa aton ang tion sang kagamo isa ka makahaladlok nga sugo para sa katawuhan sang Dios apang amo ini ang tion para sa tag sa kamatuod nga tumuloo sa pagtangla kag sa pagtuo makakita sila sang balangaw sang saad nga nagalibot sa iya kag ang mga ginagawad sang Ginoo magabalik kag magaabot nga may inamba sa siyon. ang dayon nga kalipay mangin sa ila ulo kag ang kasubo kag paghayhay magapalagyo ako ako gid amo ang nagalipay sa inyo sino bala ikaw nga nahadlo ka sa tao nga mapatay sa anak nga lalaki ang tawo nga himuon subong sang hilamon kag nalipat sa Ginoo nga imo magbubuhat kag nagakahadlok sang dalayon sa bugos nga adlaw bangod sang kasingkal sang manugpigos sang nagahanda siya sa paglaglag kag diin bala ang kasingkal sang manugpigos ang bihag nga tinapok buhian sang madali indi siya mapatay kag magpanaog sa buho kag indi makulang ang iya kalanon gani ang ginoo nga imo Dios nga nagalabugay sang dagat sa bagay nga ang iya mga balod nagadaguhob. Ang ginoo sang mga kasuldadusan ang iya ngalan. butang ko ang akon mga pulong sa imo kagin Kagintabunan ko ikaw sa landong sang akon kamot. Isaya 51, versikulo 11, onse tub, -tub 16. Busa, pamati ikaron ini. Ikaw nga napiutan, nga nahubog, apang hindi sang alak. Amo ini ang ginasiling sang imo ginoo, ang ginoo ang imo Dios nga nagaapin sang kasaba sang iya katawuhan. Yari karon, ginkuha kuha ko sa imo kamot ang tagayan sang pagduling-duling. Ang yahong sang tagayan sang akon kasingkal, hindi ka na mag-inom siniliwat. Apang ibutang ko ini sa kamot sa mga nagapapiot sa imo, nga nagasiling sa imo kalag, kuob ka, agod nga maglatay kami. Kaginbutang mo ang imo likod subong nga duta, kagsubong nga dalan sa mga naglatay mga bersikulo 21 tubto -tub 23. Ang mata sang Diyos nagatulog pa idalom sa mga kapanahunan nagatamod sa mga kasisitan nga pagapaatubangon sang iya mga katauhan kag ang dutanon nga mga gahom magaraya batok sa ila. Subong sang bihag nga gintapok ara sila sa kahadlok sang kamatayon paagi sa gutom ukon sa kapintas. Apang ang isa nga balaan nga nagpihak sang mapulang na dagat sa atubang sang Israel magapakita sang iya kusog nga gahom kag magaliso sang ila pagka binihag sila mangin akon nagsiling ang Ginoo sang mga kasuldadusan akon gid kaogalingon sa adlaw nga ako magahimo kag ko sila subong sang tawo nga nagpasaylo sang iya kaogalingon nga anak nga nagaalagad sa iya malaki 3 bersikulo 17 kung ang dugo sang matutom nga mga saksi ni Kristo, maula pa sa sini nga panahon hindi ini mangin kaangay sang dugo sang mga martir nga subong sang binhi nga ginpanggas sa pagpabunga sang ani para sa Dios. Ang ila katutom hindi isa ka pagpamatuod sa pagpaliso sang iban sa kamatuoran. Kay ang matig ang atigipusoon nagbunal balik sa mga balod sang kaluoy tubtob nga hindi sila magbalik. Kun ang matarong subong pagapabayan nga mahulog nga tulukbon sang ila mga kaaway mangin isa ka kadaugan para sa prinsipe sang kadudulman. Silingsang salmista, kaysa adlaw sang kagamo, taguon ni ako sa iya nga layang-layang, sa pasilungan sang iya kayang-kayang, taguon ni ako. Salmo 27, versikulo 5. Si Kristo ang naghambal. Kari ka, katawuhan ko, sulod ka sa imo mga hulot, kagtakpi ang imo mga ganhaan sa palibot mo. Panago kasing malipot nga tiyon, tub-tub nga magataliwan ang kaalipungot. Kayari karon ang ginoo nagagwa sa iya duog sa pagsilot sa mga pumuluyo sang duta tungod sang ila Isaiah 26, versikulo 22 21 Mahimayaon ang pagluwas sa tong naghulat sang mapailubon sa iya nga pagkari kagyad ilang ila mga ngalan na sulat sa libro sang kabuhi.